kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginapabot nga mga report subong nga adlaw ang mga bulo sa OIC Treasurer sang Banwa sang Isabela. Inisunod sa kay Mayor Irene Montilla nga nagsiling nga siya ang nagsulat sa Bureau of Local Government Finance nga naging usang termination ni Nanette Escarda nga nagserbi nga OIC Treasurer sa Banwa bangod sang loss of trust and confidence. As of press time, ginapabot sunod sa kay Montilla ang pag-report ni Jessie Gumapas nga magaserbi nga acting treasurer sa Isabela. Sa karon, ginahulat ni Montilla ang resulta sa investigasyon sa PNP kag sang probinsya kasunod sang report nga pagransak sa balay ni Escarda sa Bacolod City kung saan nadula ang cash kag mga cheque sang Banwa nga iya gindala para kuntani i-deposito sa bangko. Sa report sa Commission on Audit sunod sa kay Montilla, 2.6 million pesos ang cash nga nadula kag 3.8 million naman ang sa cheque. Sunod sa kay Montilla, wala ginatugutan na pagbitbit sa mga empleyado sang tagsa nila kabalay sangkon anuman nga iya sang gobyerno. Ikaduha, may naka-assign nga persona ang Banwa nga amo ang mangin responsable sa pagdeposito sang kwarta sang Banwa. Ginapasalig naman ni Montilla nga magapanabat ang sinuman nga responsable sa pagkadula sang kantidad nga gikan sa koleksyon sang Banwa. Kaya nagsulat ako ng letter of recommendation to the Bureau of Local Government BLGF Finance requesting na i-terminate namon ang kanyang pagiging OIC sa Isabela because of the loss of trust and confidence on the part of the municipality. So they found a replacement sa iya and ginahulat lang namon na maabot ang bago niya ma-replace sa iya.